Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island Region. Ang amon ni kadulong sa inyo, kagyari natin nga mga top stories of the day. Today is March 18, 2026, Miyerkules nga adlaw. PBBM, ginpasuspend ang pagpatuman sang saka sa plete. Hindi mag-panic buying sa tunga sang pagsaka sang bilis sa produkto petrolyo, panawagan sang gobernador. 56 anyos nga lalaki patay sa bispera sang kasal. Nag-superman nga rider sa DSB, isa ka minor de edad nga wala sang lisensya sunod sa LTO. Kag sa Good Vibes, saksihan ang pasample sang De La Salle Coral para sa ilang concert. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ang rider nga nag-ala Superman sa banwasang Don Salvador Benedicto, ang isa ka minor de edad nga wala sang lisensya. Nakapadala na sang iya nga sabat ang rider nga nakuhaan sa video nga nag-aala Superman samtang nagasakay sa motorsiklo sa highway sang Don Salvador Benedicto. Nagahapa siya sa pulungkuan sa motor samtang nagadalagan ini kag nakuhaan ini sang video sa content creator nga si Trip ni John. Ginupdan siya sang iya nga amay nga nagpadulong sa talatapan sa San Carlos City LTO para magsumiti sang iya nga sabat. Ang iya nga sabat ang ipadala naman sa LTO NIR Regional Office sa Bacolod City para sa evaluation kag sa aksyon nga pagahimuon sang ahensya. Sa verification nga ginpatigayon sang Land Transportation Management System, wala sang driver's license ang rider nga isa pa lang ka minor de edad sang tion nga natabo ang insidente. Ginasulit sang LTO nga ang anuman nga stance nga magabutang sa delikado nga sitwasyon sa rider, sa iya nga pasahero kag sa publiko ang ginadumilian. Sa number 9, mga permanent nga mga baligyan sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway nga damlag pa ginapakakasnasang DPWH nagapabilin sa gihapon sa ilang mga pwesto. Ginapangabay sa karon sa Barangay Kabug sa Bacolod City ang pitutubtub siyam ka mga permanent nga mga baligyan ngayon sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway nga paluson na ang ilang mga structure. Inibangod ginadumilian sa Department of Public Works and Highways nga magpatukod sa mga permanent structures sa mga lugar. Ginsiling sang punong barangay sa Barangay Kabug si Jennifer Pingkutan nga duha ka beses nga ginpapanaugan sang notice to vacate ang among mga baligyaan apang tubtub subong wala sila sa gihapon maghalin. Ginaklaro man sini nga ginatugutan man ang magbaligya nga mga vendors sa among lugar apang ginadumilian ang mga vendors nga magpatukod sa permanent structures. Ang movable o ambulant vendors lamang ang ginatugutan sa among lugar. Ginahaylo sa barangay ang mga vendors nga magsunod sa mando sang DPWH antes magbalik ang DPWH kag amo ang maguba sang ilang mga structure. Wala sang balay nga nakatindog sa among lugar apang ang mga permanent nga baligyaan ang ginatulugan mismo sang mga tag-iya sini. Natamaghulat nga agubuon ni sa sang nga waay gikan mo sa may mapuslan. Di sila nila nang maano man sila kuno maka-operar. Pero sa nagligat ni ginpakagtuan ko naman to sa kagawad ko kasi din ko di remind kung ano na saan o sila magiho kay hindi ta magulat nga gulpihon tadi kag kagtuan naman ta sang ano sang DP wala nga masiupo na nilang legal team kanungkon. Sa number 8, lokal nga turismo ginapaabot ka apektuhan sang pagtimbuok sang produkto presyo sang produkto petrolyo. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, ang inland tourism iya nga ginalantaw nga maapektuhan bangod mangin less na ang traffic samtang ang publiko nagabatsyag sa pagmahal sa presyo sang gatong. Ehemplo sini mahimo nga magadutay magapadulong sa banwasan Don Salvador Benedicto. Ang palaabuton nga Panaad sa Negros Festival sunod kay Lacson mahimo man nga maganubo ang attendance sa yadtong mga magatambong labi na ang gikan sa out of town. Pero nagapaabot siya nga mga yadtong yara sa Bacolod ang mga magaupod sa gihapon sa selebrasyon sang Panaad sa Negros Festival. Ginapaabot nga mangin mas maduagon, mas madako ang selebrasyon sang Panaad sa Negros Festival karon lagi na sa ulog ini sa sulod sang 30 na katuig. Of course, affect our tourism, no? Even our inland tourism lang. I expect there will be less
traffic now, no? Especially going to Salvador Benedicto on weekends. I think we will see less traffic going to that area. So somehow it affects our local tourism. Sa number 7, duha ka mga balay sa Bacolod City ang nagkalasunog kainas ang aga. Ginrespondihan sa mga bumbero ang sunog na nagluntad sa Quadra Street, Puro Kalipayan, Barangay 21 sa Bacolod City, pasado alas 11 kainas ang aga. Naghalin ang sunog sa 2-story nga balay nga may karinderya sa idalom. Sunod sa tag-iya nga si alias Joyce, nagsugod ang kalayo sa ikaduha nga panalgan sa balay. Nga ginaistaran sang iya nga utod, natabuan nga wala sang tao sa second floor sa nagluntad ang sunog. Naulamid man ang kaiping nga mga balay nga may negosyo nga nagabaligya sang car parts. Madasig nga napalong ang kalayo. Sa karon, ginausisa kung ano ang ginhalinan sang sunog. Sa number 6, Love Triangle. Ang inalantang isa sa mga motibo sa pagpatay sa isa ka lalaki nga nasapuan patay sa barangay Pahanukoy sa Bacolod City. Ginsiling ni Police Captain Dax Santillan ang spokesperson sa Bacolod City Police Office nga duha ka mga anggulong ginalantaw sa kapulisan nga motibo sa pagpatay kay alias Welton nga taga Barangay Tangub sa Bacolod City. Nasapuan ang biktima sa Bangga Adam, Barangay Pahanukoy nga nagahapa, may pilas kag wala na sang kabuhi sadtong Marso 5. Sa investigasyon sa kapulisan, posibleng nga isa sa mga sospek ang ex-partner man sang ka-live-in partner sa biktima bangod may daan sila nga inaway. Sunod kay Santillan, hindi lamang isa ka sospek ang nag-obra sang krimen. Ang suspect posible may upod pagid nga iban. Ang tanan nga mga persons of interest kay ginatudlo sang BCPO ang lunsay mga taga Bacolod. Sa karon, nagapangita na lang ang kapulisan sang dugang pagid nga ebidensya agud mapasaka ang kaso nga murder batok sa mga suspect. Ginalantaw man sang kapulisan ang posibilidad nga drug-related ang pagpatay sa biktima. May person of interest na ang Station 8 porkita nga natumbok. And sa stage sa subong nagakolekta sila sa dugang or may ebidensya nga hopefully mapasaka nato ng kasong murder. Suspect taga Bacolod man, sir? Yes, kung basihan nato ng motibo, duang motibo nga ginlantaw, ang posible love triangle, kabigo nato ang love triangle, ikaduha ang illegal drugs yung mga connection kay sa illegal activities. So sa sinak nga motibo nga tiyugan natin sa investigasyon na tumbok natin ang mga person of interest. Sa number 5, ano ang pilason sa pagbungguan sa motorsiklo kag tricycle sa Sagay City? Nagresulta sa 6 ka mga persona nga napilasa ng head-on collision sa motorsiklo kag tricycle sa AE Marañon Street, Poblacion 2 sa Sagay City, Lunes sang gabi. Nagwa sa investigasyon sang PNP nga pakadto sa proper sa Sagay ang motor nga ginamaneho ni alias Beltran sa madulaan siya sang kontrol kag nabunggo ini sa nagasugata nga tricycle. Ang tricycle ginamaneho naman ni alias Rene. May 4 siya ka mga pasahero nga estudyante sa natabo ang insidente. Bangod sang impact, nakaangkon sang mga pilas ang duha ka mga driver, pati na ang mga pasahero. Sa number 4, isa ka lalaki ang patay sa pagpangbuno sa bisperas sang kasal sa Moises Padilla. Patay ang isa ka lalaki matapos mabunan sa bisperas ng kasal sa sitio Santos Santos, Barangay Quintin Remo, Banwa sa Moises Padilla, pasado alas 12 kainas ang kaagahon. Nagasaot ang 56 anyos nga biktima nga sang nag-abot ang hubog nga sospek kag siya ang ginbuno sang patalom sa dugan. Nalagi yung sospek kag gikilala kay alias Jerry, residente sa Barangay Quintin Remo. Ginsiling ni Police Major Ryan Villasario, ang hepe sa Moises Padilla PNP, ang sospek kag biktima may daan nga inaway sa isa kag isa. Sa number 3, halos 1.1 billion pesos na ang na-release ng Department of Social Welfare and Development sa mga naapektuhan sang Bagyo Tino sa Negros Island Region.
Suno sa kay Arwin Razo, ang Regional Director sa DSWD-NIR, ginakumpleto na lamang nila ang releasing para sa unclaimed o kunyad tong mga benepisyaryo nga napaslawan sa pag-claim sang ilang assistance. Ginatinguan nila nga makumpleto na ang releasing sini nga semana. Suno sa kay Razo, ini para man makahanda man sila sa tiun nga magsugod naman ang releasing ng subsidy sa mga apektado nga mga public utility drivers. Wala pa sila makabaton sa abiso angot diri. Una nga rollout pa lamang sa National Capital Region. Nagaulat sila sa nga makaskade man sa ila ang mga guidelines angot sa mga payout sa mga rehiyon, lakip na diri ang kantidad upod na ang sa iya sang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kag local government units. May pagsinapol sila sini nga hapon. Tapos na siya. Hopefully, kaya nga we're trying to complete it this week para if ever mag-cascade na sa amin yung sa fuel subsidy, yun na din yung isusunod namin. So, ito na lang ay kukunting mga unclaimed. So number 2, Gobernador sa Negros Occidental nagapanawagan sa publiko nga hindi mag-panic buying. Ginapanawagan niya man sa tanan nga magkinot anay. Martes sa nagpatigayon ang Department of Energy sang online briefing sa mga local chief executive angot sa update sa ilas oil supply sang pungsod, lakip na ang mga tika nga ginapatuman sa lokal nga level. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, ginsiling ni DOE Undersecretary Felix William Fontebella, nga may masobra sa 30 diyas nga supply sa produkto petrolyo ang pungsod. Nagapangita naman ang Pilipinas ang iban pagid nga makuhaan sa supply sang gatong. Kabahin sa pagkinot, target sa mga LGU nga mapanubo sa 20% ang ginakonsumo nga gatong. Gani ginapaiway ang mga hindi importante nga mga biyahe. Ginaklaro man ni Lacson sa DOE nga ang mga sugar farms nga daan ang nagabakal in bulk kaangay sang 5,000 to 10,000 liters sa ilang operation ang ginatugutan sa gihapon bangod kabahin ini sa ilang normal operation kag hindi makabig nga hoarding. Ang private sector ginaabisuhan ni Lacson nga magkinot man kag magpangita sa paagi nga mapaiway ang tuman nga paggamit sa mga salakyan. Nagapangabay ang gobernador sa tanan nga magpangamuyo sa sitwasyon nga ginaatubang sa karon. Also informing the public that the Philippine government is now looking for other suppliers, no, that could cover especially the problems Strait of Hormuz. No? So we're looking at other suppliers. Of course, there's a call for not to panic. There's no need to go through panic buying. But definitely, if this continues, we really have to tighten our belts. No, there are also questions about the price. Ano naman DOE finds naman reasonable, no, vis-a-vis the cost of oil, no, that's being now sold at the international market. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, President Ferdinand Marcos Jr. nag-anunsyo sini ginamang nga hapon nga isuspend anay ang saka sa plete sa mga public utility vehicle. Buwas na kung taning nga adlaw ipatuman ang saka sa plete sa mga depasahero nga mga salakyan nga nagalakip sa mga jeep kag taxi. Ini matapos ginaprubahan sa Department of Transportation kag Land Transportation, Franchising and Regulatory Board ang saka sa plete. Ugaling, sining nga hapon sa isa ka video, ginanunsyo sa presidente nga hindi pagdayonon ang saka sa plete. Iya ginpaatag nga hindi ini ang panahon para sa saka sa plete samtang may gamupa sa Middle East. Sunod sa presidente, suspendido anay ang saka sa plete kay kinahanglan sa mga commuters kag sa mga estudyante sang bulig. Hindi man kuno dapat magkabalaka ang transport workers kay ginapadali na kag dugangan ang suporta sa transport sector. Suguran man ang libre nga sakay sa bilog nga Pilipinas. May discount man nga igahatag sa MRT, LRT, pati na sa mga toll road. Dugang pa niya, ginatingguan sa gobyerno nga mapagamay ang mangin epekto sang gamo sa Middle East sa mga ordinaryo nga mga pumuluyo.
Subuman nga adlaw, nagpagawa na kuntani isang bag-o nga taripa ang Valacar Transit para sa biyahe sang Ceres Bus. Buwas man kuntani pasakaan ng plete sa mga modern kag traditional jeepney pati na sa taxi. Kahapon, ang pag-anunsyo sang saka sa plete, ginsugata man sang aksyon protesta sang drivers kay para sa ila, hindi sabat sa problema sa presyo sa produkto petrolyo ang saka sa plete. Patuloy ang ating pag-alalay sa ating mga commuter, sa lahat ng mga ating manggagawa, mga estudyante, lahat ng gumagamit ng ating transport system. Huwag po mag-alala ang ating mga transport workers dahil mamadaliin po namin, dadagdagan po namin ang suporta sa inyo para naman ay hindi kayo masyadong mahirapan. Ang DOTR ay pinutusan ko na sisimula na ang libreng sakay sa buong Pilipinas. At pwede po ninyong gamitin na muna yan para pangbawas gastos sa pang-araw-araw. Kag sa Good Vibes, for the first time, ang Dalasal Coral ang mag-perform ang puro hiligaynon nga mga kanta sa ilang concert. Ini ang ilang fundraising activity para sa isa ka international competition. May-report si Richard Caballero. Ini ang Panakayon, isa ka hiligaynon nga folk song. Ini ang pasample sang Dalasal Coral antes ang ilang nga concert. Mga hiligaynon nga mga kanta ang i-perform sang koral para mapasangkad ang hibalo sa mga pamatanon sa pulong nga hiligaynon kag sa kultura sang Negros kag Visayas. Buglas ang titulo sang among nga concert. Suno sa artistic director nga si Nini Gamilla, luyag sang production nga mapakita sa mga ulihing tubo ang maragtas kag kinaandan sa mga taga-Visayas sang una nga panahon. They will expect a lot after watching the concert. They will feel good about what they've seen, and they will feel good about themselves being Negrenses and being Filipinos. Since nga ang mainstream nga mga music subong are definitely non-hiligaynon, we want to take the audience back to our roots, ang mga melody sang sinauna nga magapahanundom sa ila sa mga nagliligad ang mga sweet memories of the past. Ipakita man sa amo nga palagwaon ang mga creative works sa mga local artist sa Negros. Agud maengganyo ang mga pamatanon nga maglantaw, hatagan sang koral sang bag-o nga arrangement kag taste ang mga sinang-una pa nga kanta. Ini ang mangin pinakauna nga concert sang koral nga ang tanan nga mga performers mga estudyante sa universidad. Kag ini man ang first time nga hiligaynon ang tanan nga performance sa bilog nga concert. Also promoting what we have. I think it's time that we start enjoying the songs of our elders, the songs of the older generations, which hindi nagit in touch subong ang mga young generation. So hopefully this is one way of advocating for local culture, advocating for the love of music, and at the same time going back to our roots as Ilonggos and Visayas and Filipinos. Nagalao man sila nga madala nila ang amo nga concert sa bugos nga Pilipinas. Kapin sa 100 ka mga performers ang gikan sa nagkalain-lain nga mga club sa USLS ang ginapaabot nga mag-perform sa amo nga palagwaon. Sa Marso 19, sa University of St. Lasal Coliseum, alas 10 ang aga ang matinee, kag alas 6:45 naman sang gabi ang gala. Ang proceeds sa nga mga fundraising concert ang gamiton sang koral para sa pag-entra sa isa ka international contest sa South Korea. Sini nga Oktubre sa sini nga tuig. Richard Caballero para sa DigiCast Negros. Shoutout anay sa ating live viewers sa buong hapon si Ma'am Jubeya Janala. Matugnaw nga hapon Choy Ruming, so Baldo kag DigiCast Negros watching live from Baguio City. Si Jonathan Sadaya, good morning everyone watching from Switzerland. Si Ma'am Maricon Gamboa Hayashi, good evening sa Ruming and DigiCast watching from Japan. Si Marvy Cipriano Aquino, mayang hapon DigiCast Negros
Mayong hapon, Choy Ruming watching live from Hawaiian Philippine Company. Si Payne Zipaot, mayong hapon sa tanan nga nagatutok gid sa gihapon sa balita lokal. Shout out sa anak ko nga si Z kapamatiman, more blessings for Digicast Nergos watching from Hinigaran. Salamat gid. Si Jessery Garucha Hivero, good PM sa Ruming. God bless everyone. Please shout out kay Sean Andre nga sa wakas natapos gid man ang iyang final exams. Mayo gid, good job Sean. Thank you Sir Ruming. Si Chona Evangelista Caredo, mayong hapon Digicast Negros watching from Singapore. Kag si Deseline Hapitana Dumangkas, good afternoon Digicast, watching the news while on our way to Dumaguete. Shout out sa ako napud sa biyahe kay Jalsen J. Dumangkas. Kag si Josa Robles Delgado, good evening po, watching from Japan. Kagamuya itong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region, subong adlaw, tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.